nagapadayon ang pagproseso sa Haniwan Okon Haniway Fire Station sa mga dokumento nga ilang kinahanglanon agon nga matigayon ang mapasakaan sang reklamo si Remos Brasileño. Ini ang sospek sa nagluntad nga sunog sa isa ka balay sa Haniway, Iloilo sang tinalikdan nga Abril 2, Biyernes Santo. Sa interview sa Bomba Radio kay Senior Fire Officer 3 Jonathan Pacificar, Fire Marshal sa nasambit nga fire station, iagin pahayag na sila mismo ang lead agency nga magahawid sang kaso bangod sa ila investigasyon. Unagid nga motibo sang suspect ang sunugon sang balay, ang balay sang iya nga himata. Ginpakigbahin-bahan sini nga nagpadala na sila sang specimen halin sa nasunog nga balay. Kagin forward ini sa Central Office ang Bureau of Fire Protection para sa dugang nga detalye nga labing kinahanglanon sa pagpasaka sang complaint bato kay Brasileño. Sa madumduman, ginkilala ang napatay nga individual nga si Will G. Macero. Bayaw sang suspetsado, samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital ang tatlo ka mga dasamaran sa insidente nga sanday Sheila Brasileño Macero, asawa sa napatay, kag utod sang suspect, kag ang duha pa sini ka mga utod nga sanday Ivy Brasileño Perez kag Richard Brasileño. So sa amon na part, gina-process naman subong nga masapar ang mapapilis niya nga mapile ang kaso. Kami ang lead agency nga mag-file ng kaso kay base sa nakita naton sa mga ebidensya nga natipo naton. Secondary lang ang pagkapatay sa biktima. So ang gintunaan umpisa amo ang arson. May ara kita nga nga submit sa National Office ang ginkuha namon ng mga specimen sa kuan kay gingamitan sa sang flammable liquids. So nagkuha kita sa area kung sabihin may posibilidad nga dito nag-concentrate ang sang gasolina. So nagkuha kita dito kag ginpadara sa National Office po.